Suktan nyo gida, isa-isa ha. Mga puso, Iloilo City Government magapadala sang demand letters sa mga miyembro sa kooperatiba sa City Hall nga may mga questionable nga loans kag may mga utang pa. Mayor Jerry Treñas nagpanindugan nga dapat manabat ang may mga kapaltahan sa natabo sa kooperatiba. Yaring report nga itong gintutukan. Ginahulat na lang sa karon ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang mga ginapreparar nga demand letters ang ad hoc committee na nag-iimbestigar sa Iloilo City Government Multipurpose Cooperative. Inimay kaangtanan sa mga natukiban nga anomalya sa kooperatiba. Ang nasambit nga mga demand letter ang ipadala sa mga miyembro kag opisyales ng kooperatiba nga may mga maanomalya nga loans, may mga utang kag mga natukiban nga may salabton angot sa mga questionable nga loans. I was supposed to sign my signature in the space sa noted para sa demand letters. I'm waiting for that. Manumduman naging paimbestigaran sang alkalde sa ad hoc committee ang kooperatiba upod ang private external auditors angot sa mga nasambit nga anomalya. Dugang pa ni Mayor Treñas, luyag sini nga kasuhan gid ang mga kinahanglan nga manabat kag mga nakitaan sa kapaltahan. Ang next step is really to file cases. And they will file cases. John Sala para sa GMA Regional TV Early Edition.